Masobra na sa isa ka dekada nga ginapatuman sang La Consolacion College Bacolod ang segregation program kag ang pagdumili sang single-use plastic. Kabalo bala kamo nga wala man ginatugutan ang mga balloon sa school campus. Ato ni baloon, ang pila pa ka mga tika nga ginahimo karon sa eskwelahan sa tuyo nga maambligan ang kalibutan. Ang ilang istorya sa sining episode sang Paganihan. Hindi na madula ang mga balloons kag mga party poppers sa mga okasyon na lakip na diri sa mga school activities. Pero sa sulod sang La Consolacion College Bacolod, nakibalo bala kamo nga ginadumilian ng mga balloons, kabahin man abi ang mga balloon sa mga basura nga hindi madali madunot, kag kasubong sa mga basura nga himo sa plastic, inimpila lang sa mga kabangdanan kun nga madasig nga nagakapuno ang sanitary landfill sang syudad sa Barangay Filisa. Suno kay LCC-Bacolod President Sister Joan Brigida Corazon Infante, masobra naman sa isa ka dekada sang ginsuguran nila ang kampanya kontra sa plastic agud nga mapahaganhagan ang kadamuon sang plastic waste nga masami hindi madala sa landfill. Rason nga nagalabot ini sa baybay. So it has been a long-standing policy of the school to really support the drive towards a cleaner environment. And so it's just that through the years we have raised it to a higher level. Dungan sa no single-use plastic policy ang pagpatuman sang maydiid nga segregation program sa sulod sang eskwelahan. Pagi sa color-coded nga mga trash bin, ginatipon sang bulutuan ng mga plastic materials nga ginakolekta naman sang recycling company nga mo naga-convert sang plastic waste materials sa reusable products nga himo sa recycled plastic waste. So by marketing is actually a kind of, it's a company that makes chairs and desks or pots out of plastics. And so what we do here is we collect the plastics from the garbage of the children. The children also bring plastic. And so by marketing sends their people to collect the plastics and transform it into chairs or desks or whatever. No? So somehow what we're saying is there's, as we call this, the circular economy. The waste products are reused and are, we make use of them. We don't just throw them away. Blue ang para sa non-plastic waste kag red para sa tanan nga mga plastic waste materials. Green naman para sa mga basura nga sarang madunot kag yellow para sa safe disposal sang personal protective equipment. It's very difficult to educate people about waste segregation, especially if people don't practice this at home. So the ongoing educational campaign is crucial. So it has to be a 3R thing: reuse, reduce, recycle. But here we added the other 2Rs: rejuvenates, and of course refuse plastic. And we are even advocating, when we go to groceries, to bring your own eco bag. Refuse the plastic, the single-use plastic, where they put your groceries in. Aminado ang pamunuan sang eskwelahan nga hindi man nangin mahapos ang panugod sang kampanya kontra basura pinaagi sa Institutional Environmental Advocacy Program. Pero sa dalayon, na-adapt kag nangin kultura na sa mga estudyante kag mga manunudlo ang mga tikang sa tuyo nga maamligan ang palibot kag mapahaganhagan ang epekto sang climate change. Questions that was raised before. We are segregating here in LCC, but then they all end up in one place in the landfill. And so we were happy when we partnered with Subay because now our plastics have a home and they are transformed into something useful. That was really, for me, that was a blessing. It was a blessing when I got the email from Subay Marketing. And it's difficult to push people to do something if they are not into it. If they have not bought the idea, if they have not bought or embraced the philosophy behind it. And so that's one of, I think that's the greatest challenge. And also, of course, it has to start from the top. It has to be a policy which is implemented from the top. So, otherwise, without the support of the top management, this advocacy would not actually flourish. So hindi lang pala dito sa campus yung ginagawang segregation tsaka yung practice, including sa ibang LCC campus? Yeah, in the other LCC campuses. So makita sa mga estudyante karon ang mga bitbit nga water flask kabaylo sadto sang anay plastic bottles, styro cups kag plastic cups nga ginagamit man sa kantin. Dire ang ato ni mga concessionaire sa sulod sang kantin, hindi na sila allowed actually nga magbaligya using soft plastic. So ila mga either paper containers or ang iba na sa ila dra nagahatag pag discount sa mga estudyante nga mabakal nga dala nila yung ilang mga container.
Halin sa school campus, ginsuguran man sang pamunuan sang LCC-Bacolod ang kampanya upod sa mga kabaranggayan. Ang coastal barangays kasubong sang Barangay 1 kag 5 Airport ang naging kapartner na sang eskwelahan sa pagpatigayon sang environmental programs na lakip diri ang ginapatigayon karon nga research study kaupod ang katapos ang Bacolod LGU, German Cooperation kag University of Kassel sa pungsod Germany. Ini may angot sa solid waste kag marine litter. Because of this, kagang institutional involvement sa LCC sa sina nga process, nakita naton nga may reduction gidya sa plastic dito. Kay kung lantawon mo ya sa RA 9003, dapat ang sanitary landfill ang unod lang ginasaya mga residual wastes. So meaning to say, initially like for example sa diapers ang kakatabo ang nagpuno sang sanitary landfill naton as with other places in the Philippines are soft plastics because wala gani sang there's nothing that you can do with it before. Wala may mabuy-in. Yeah. So I would say nga there is a LCC, successful ang campaign not only because of what LCC is doing but because there are other stakeholders in the community who are becoming part of the whole campaign. Tinuig naman nga nagapadayon ang iban pa nga environmental advocacy campaign sa eskwelahan na lakip na diri ang pagpatigayon sang mangrove planting kag clean up drive sa mga coastal areas sang syudad. Humalin sang 2014 nangin consistent awardee man ng LCC-Bacolod sang Seal of Good Environmental Governance halin sa Negros Occidental Provincial Environmental Management Office. It is rewarding to see young people, doing research about it. So for me, I think that is the goal of an educational institution, to transform lives through positive action. Ang LCC-Bacolod, kagiban pa nga mga eskwelahan sa syudad, pila lang sa mga institusyon nga karon nagalaom nga madamo pa sa mga stakeholders, mga private companies kag katapos ng komunidad nga sarang matagaan sang inspirasyon sa pagpasanyog sang kampanya sa pag-amlig sa palibot. Because this is a mandate of Pope Francis and for area in his encyclical Laudato Si to really respond to the cries of Mother Earth, and the plastics are just choking Mother Earth. So that just like a small pebble thrown in the pond, we could create ripples of persons who truly care for the environment, persons who are concerned to make this world a better place. Labi man niya ginakalipay sa pamunuan sa eskwelahan nga sa bulig sa mga estudyante nga makabig Sea Waste Hero. Madamo pa nga mga pamatan-on ang maganyat man nga maghimo sang tikang para mapangapinan ang kalibutan para sa masunod pa nga henerasyon.